Bacolod. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:36. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Sabado, pitsa 11 na bulan sang Setyembre, tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga atong talakayon para karon nga adlaw. Una, tikang sang panahon, bumubo na si bagyong si Kiko. Pacquiao Pimentel Paksyon, hindi kuno magsuporta, magbutar kay Presidente Duterte sa pagpapili niya Vice Presidente sa tuig 2022. Uy, may witness na nga handa mag-expose sa overpriced kapag bakal sang face mask, face shield, lakip na ang ginpaboran nga mga supplier. Ini mga balita kag isyu idulong sa aton sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Nag-iskirda na, nagwa na si Bagyong Julina. Bao kadamo sa mga ginbilin nga kahalitan, patay kag mga missing. Pagkatapos nga nagwa si Julina, alas 2 ang kagahon update sa Pag-asa, ang bagyong si Kiko ang natalana na
nga maglandfall o kung maglabay sa Babuyan Islands. Porte, signal numero 4 na ho. Amak mo, number 4 signal nga ginbatak sa pila ka mga lugar dire sa pungsod Pilipinas. Ang sentro sang bagyo nakitan sa Babuyan Island, Kalayan, Cagayan. Ini, may dala kabasgon nga hangin nga nagadangat sa 215 kilometro por ora malapit sa sentro kag may pagmulumados nga nagadangat 265 kilometro por ora. Super typo na ini. Sobran na sa 220. Ini ang nagahulag padulong sa nakatungdan sa kada sigon nga 20 kilometro por ora. Di Buenas lang galing ang probinsya sang Negros kag Bacolod kay wala kita ginpapanaugan sang wala kitang ibatakan signal. Kadi Buenas, no? Ang Julina wala man, ang Kiko, pero hindi kita magkumpiyansa kay padayon na pagbubo sang mabaskog nga ulan. So, kung hindi man kita iguon sang bagyo, iguon kita kaba, landslide kag iban pa. Kalabanan ni ginaigo sa sur nga bahin sang probinsya kag ang baha, kalabanan sa norte nga bahin sang probinsya. Kung magpadayon ang pabubo, labi na gid kon magbaskog ang ulan. So ang aton panugyan, medyo halong lang. Hindi magkumpiyansa. Tanan nga oras, kinanglan mabinantayon kita. Kay man, pagbubo sang ulan, siling mo daw wala lang. Pero wala kakabalo nga, gabagusbos na galiya, ang tubig halin sa bukid, pagdulhog ya, sigurado gid baha ti iginaigo na Talisay, Silay, Victorias, Ibi, Magaluna. Halin na sa bukid nga tubig. May lang gani subong nga may nagtubo-tubo ng kahoy. Sa una kalbo puro-puro gid ang kahoy. Inalot gid sa mga bintahuso. Hagad pang utod sang kahoy kag baligya, nagmanggad sila ang ginbili nila sa aton baha. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-sagbit sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa.
Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas. Action Radio Philippine Standard Time las 6:47. Ga pamiripigid ang Malacanang, gamando na ang presidente, ang mga kabinete, hoy, hindi ka mo magtalambong. Kay laban-laban da, exhibition lang ang Senado, ang ila sini nga committee hearing. Pero, are delikado ini. Kag posible, madamo-damo sini ang magkalalasta. Kay ang sindikato sa likod sining ginaligar overpriced nga magbakal sang face mask, face shield, kag ginpaboran nga supplier. Hala, may witness nga willing mag-expose sini tanan sa Senado. Sino nagsiling sini? Si Senador Ping Lacson. Suno saya, may ara karon nga isa nga willing gid nga mag-testify, manudlo kag magpaatag sang iyan nahibalaan sining pagbakal sang bilyon sa isa ka balaligyaan nga wala man gani ga-exister. Hindi man gani makita kung sino matudtod nga tagiya kag ang kapital porti kagamay dinaskan bilyon nga kantidad sang pagpamakal sang gamit para sa COVID-19. Ti buksan ini nga kaso, itudlo kung kanday sino ang sa likod sini. May mga personalidad na laban Chinese, no? Laban sila Chinese kag malapit gid sa Malacanang. Ti ini ang pagwa sang testigo dako ini nga palaligban pananglitan ang isyo manuktok sa Malacanang. Kay ang laban sini sang ginpangwaan testimonya malapit gid sa Malacanang, malapit gid kay Presidente Rodrigo Duterte. Amo ni nga medyo gapulo panik man juta Pero kung wala man siyang kamaturan, anong dapat kahadlukan? Wala ka dapat kahadlukan kung wala siyang kamaturan. Apang kung ang testigo magpanudlo sini, kag magwa ang kamaturan nga porte nga overprice
ang ginpamakal sa kagamitan, disgrasya nga dako gid. Luwas pa ha, sa mga kinanglanon sa COVID, nga overprice no sa ligasyon, porte pagid. Ginakuting-kuting la subong, porte nga ganansya, kag overprice sa mga ambulansya. Daw matapos ng termino ni Presidente Rodrigo Duterte, daw napun-an na sang isyo. Kag ang isyo, hindi magkalaamo ang iagid programa nga korupsyon. Suno sa mga iban nga mga politikal nga pag-analisa niya, daw mabalik ka sa lawas sa Malacañang ang ginaduso nga pag-arangkada, pagbantay korupsyon. Dako ini nga isyu, hulaton ta, sino ini siya. Suno kay Senador Ping Lacson, magwa ini siya sa nagakaigo nga panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:50. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na italak na. Malasig pero
Dayon Aksyon Radio, Bacolod Saludo. 5 na, isyo balita politika. Ang mga miyembro sang paksyon ni Senador Manny Pacquiao nga Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan nagpalayag nya hindi kami magsuporta kung magpapili si Presidente Duterte bilang Vice Presidente sa tuig 2022. Anong rason? Ang rason niya wala niya ginsunod ang mga ideolohiya kag values sang partido. Suno kay Ron Monsayak, Executive Director sang PDP Laban kahapon, nya 99.9% sang PDP Laban nga ini siya mga senior grassroots nga mga miyembro nga loyal sa partido kag pagdumala ni Pacquiao kag Coco Pimentel nya hindi kami tanan magsuporta sa kandidatura ni Presidente Rodrigo Duterte. Bangod wala niya ginrepresentar kag wala ginrespeto ang mga prinsipyo sang PDP Laban. Isa sa dako nga rason ato niyang pagbuyayaw sa Dios bala. Ti amo nang isa ka dako nga rason, isa gali ini sa 5 ka mga prinsipyo kag pagsulundan sang PDP Laban nga respetuhon gid ang Dios labi kag labaw sa tanan. Pero ari ho, si Pacquiao kundi nagaduso gid. Sila bisan independiente madlagan sa presidente. Karon may nagatanyag kay Pacquiao niya abi naog ka sa ikadua nga pisto pwede mangin vice presidente ka ni Mayor Isko Moreno. Ini balantayan ini. Masadya ining politika. Nga ang pananaw subong sa naga-analisa sa politika kung ang mga pamilya Duterte suportado sang pungsod China, matunog ang balita nga si Mayor Isko Moreno suportado sang Estados Unidos. Masadya, mainit ang politika. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 57. Mabalik kami pagkatapos ini.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 7. Daw wala tang malabutan ang isyo sa Basigwa ba? Daso na lang Oy, happy birthday gali kay Aaron Sorbito. Dungan gid birthday na ni anay Presidente Ferdinand Marcos ba? Kay Aaron Sorbito, happy birthday. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.